Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyaring atong top story subunga adlaw, November 12, 2025. PBBM, maghahatag sang tig 10 milyones peso sa Carlota City, Moises Padilla, kag La Castellana. Nikrensing nga kabahin sang Alas Pilipinas Men's National Volleyball Team, patay sa mabunggong iyang motorsiklo sa Ceres Plus. Duwa ka mga lineman sang Nuseco, patay. Negros Power kag mga telcos, magabuligay para maparasig ang pagbalik sang power supply kag signal. Kag sa Good Vibes, Bacolod LGU nag-set up sang co-working space sa BCGC para sa mga online workers kag virtual assistants. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Bacolod Filipino Chamber of Commerce and Industry kagawad kalinga nag-turnover sang bulig sa Bacolod. Naghatag sang bulig sa mga pamilya ang apektado sa Bagyo Tino sa Bacolod City ang Bacolod Filipino Chamber of Commerce and Industry kagawad kalinga. Pinaagi sa ilang mga tiglawas, nag-turnover ang Bacolod Filipino Chamber of Commerce and Industry sang 10,000 ka itlog bilang suporta sa mga apektado nga pamilya. Samtang si Kyle Amor, Area Development Officer sa Gawad Kalinga, Negros Island Region, Cooperative Century Pacific Food Incorporated, nag-donate man sang 45 ka boxes ang canned goods sa syudad. Iniginbato ni City Administrator Mark Steven Mayo kag ni Laura Clarin, ang head sang Urban Basic Services Division. Ini nga mga donasyon iga-distribute gilayon sa 1,000 ka displaced families sa naglain-lain nga lugar nga apektado sang bagyo sa Bacolod City. Sa number 9, mga bonus kag cash gift sa mga empleyado sa gobyerno probinsyal ang pagasugda na release. Sa interview kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz, sininga November 15, una nga ma-release ang sweldo. Pagkatapos ini, ang releasing naman sa year-end bonus sa mga empleyado nga equivalent sa isa ka bulan nga sweldo. Kasubong man ang 5,000 pesos nga cash gift. Sunod kay Diaz, paabuton man ang pag-release ng performance-based bonus. Ini ang equivalent naman sa 50% sang ilang nga bulanan nga sweldo. Wala pa mapatod kung pila ang igahatag nga dugang nga bonus sa Disyembre, kag ini ang yara nasa kay Governor Eugenio Jose Lacson, suno kay Diaz. Mga permanent kag casual employees ang magabatong sini. Sa piha ka bahin, sang kahapon ginrelease man ang madugay na nga ginapaabot nga heya o kun health emergency allowance para sa mga healthcare workers nga sadto nagserbe sa tionsong COVID-19. Ang pondo ang gikan sa gobyerno nasyonal kag ginapasalamatan sang probinsya ang bulig para tigayon nga ma-release ini. 15, no, mauna ang sweldo sa 15 of November, and then ang year-end bonus, and then nga full salary, no, full month mga salary, and then 5,000 nga cash gift, and then aton nga PBB nga 50% of your basic monthly salary. So ini makabulig man ni sa aton nga mga empleyado nga naapektahan sa aton nga bagyo, no, to repair whatever they need to repair. Of course may ara man the usual ta nga kinahanglanon para sa health, para sa education, no, kag usual ta nga gasto pang adlaw-adlaw sa kalanon ta. Sa number 8, nagsugod na ang temporaryo nga pagsira sang North kag South Capitol Roads sa Bacolod City. Ini kabahin sa paghatag sang ligwa sa paghanda para sa Terra Madre Asian Pacific 2025 nga pagahiwaton sa Nobyembre 19 tubtob 23. Ini ang isa ka international event nga nagatibong sa mga mangunguma, mga fisher folk kag mga food communities. Ang padulong sa norte gikan sa Gatoslao Street ang pwede mag-agi sa Dalan Aguinaldo. Angot diri ang temporaryo nga pagsira sang North
kag South Capitol Roads ang magalawig tubtub sa Nobyembre 24. Sunod sa organizers ng Terra Madre Asia and Pacific 2025, ginakilala man nila ang amat-amat kapag balik sa normal sa sitwasyon gikan sa kahalitan nga natuga sang Bagyo Tino. Nagapasalig sila ang ilang team ang naga-coordinate sa otoridad para man mapatuman sang tikang kag sang nagakaigo nga adjustments sa tion nga kinahanglan ini. Ang Terra Madre event ang nagahatag sang ligwa para sa dugang man nga ihibalo, collaboration kag renewal. Higayon nga makilala ang mga yara sa likod sa manami kag masustansyang mga pagkaon sa komunidad kag pagpakita man sang kapag-on sang mga Negrosano. Sa number 7, motor kag auto nagbungguanay, motorcycle rider patay. Natabong insidente sa barangay Panibonan, Mabinay, Negros Oriental, Martes sang aga. Ang rider ginkilala kay alias Jimmy, 55 anyos, samtang ang driver sang Honda City, 29 anyos, nga taga Iloilo City, kag nagatrabaho sa Dumaguete City. Sa inisyal nga investigasyon sang PNP yara sa opposite nga direksyon ang ginadrive sang duha. Ang auto nga padumaguete halin Bacolod ang nag-overtake sa truck sa natabo ang bungguanay. Nagtinguha pa ang driver sang auto maglikaw kag nakalabot sa outer lane pero nalapot sini sa gihapon ang motorsiklo. Patay nagadala sa motor bangod sa mga pilas sa lawas. Ang driver sang auto temporaryo nga gin-custody sang Mabinay PNP. Sa number 6, Negrense volleyball player sang Alas Pilipinas men napatay sang mabungguan sang bus ang iya motorsiklo. Ginbawian sang kabuhi ang 21 anyos nga volleyball player sang Alas Pilipinas men nga si Ike Andrew Barilea sa nagluntad nga vehicular incident sa atubang sang isa ka mall sa Villena Street sa Barangay Zone 2, Cadiz City, Martes sang hapon. Imbolbado sa traffic incident ang Yamaha Sniper nga ginadala ni Barilea kag isa ka Ceres bus. Nagwa sa investigasyon nga pareho nagapadulong sa Cadiz proper ang motor kag ang bus apang nagsignal pawala si Barilea. Nabungguan sang bus kag nalapakan ang motorsiklo sang volleyball player nga residente sa nasambit nga barangay. Nakaangkon sa madamo nga pilas sa ulo kag lawas si Barilea. Gindala ini sa Cadiz City Emergency Clinic. Ginalegar nga na-miscalculate sang driver sang bus ang iya pagmaneuver kag naiguan ang motor. Ang 44 anyos nga driver nga residente sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City detained karon sa Cadiz PNP. Sa pahay sang Alas Pilipinas, ilang nga ginakasubo ang pagtaliwan ni Barilea. Sa number 5, duha ka lineman sa Nuseco ang napatay. Isa na kuryente samtang nag-duty, ang isa na stroke samtang pakadto sa trabaho. Patayng lineman sa Negros Occidental Electric Cooperative o Nuseco matapos nga magkuryente samtang nagakaayos ang poste sa Barangay 3, Pontevedra, Negros Occidental, Martes ang aga. Ang lineman ang ginkilala kay Sarex Alonso, 44 anyos kag residente man sang Pontevedra. Sunod sa PNP, ang upod ni Alonso nga nagakayusong poste ang nakareport sang insidente. Gindala pa si Alonso sa ospital apang gindeklarar siya dead on arrival. Ang isa pa ka lineman sa Nuseco nga napatay ginkilala kay Joseph Talaban. Padulong no siya kuntani sa trabaho sang inisya ang ginalegar na stroke. Nagpasalig ang Nuseco sa pamilya sang duha nga magahatag sila sang bulig sa pamilya.
Sa number 4, siyam na nasapwan nga patay sa hinigaran. Isa, wala pa makilala. Isa ka semana matapos maglaslas si Baguio Tino, siyam ka mga bangkay ang nagkalasapwan sa banwa sa hinigaran Negros Occidental. Base sa record, 8 sa mga nasapwan ang mga lalaki kag isa ang babayi. Ang tanan nga 8 ka mga kalalakinhan ang identified na. Apang ang ulihi nga nasapwan nga babayi ang nagapabilin nga wala pa sang identity. Nakita ang babayi nga nagahabok ang tiyan sa Bagakay River, puro ka Serabedes, sa Barangay Aranda, Hinigaran, kagabi. Ang bangkay ang nagakaagnas na gani may kabudlayan ng kapulisan sa pagkilala sini. Nagapati ang kapulisan nga hindi taga Hinigaran ang bangkay kag pangayaw ini nga naanod sang flash flood. Sa karon ginlubog na ang bangkay sang babae. Sa number 3, bangkay sang bata na sapwan sa Guimaras, duha pagid ka patay na sapwan sa Moises Padilla. May duha ka mga bangkay na sapwan sa banwa sa Moises Padilla subong nga Miyerkules. Isa ka babayi ang bangkay nga nakitaan sa Hacienda San Benito, Barangay Crossing, Magallaon. Sa post ni Negros Occidental 5th District Congressman Dino Yulo, ang nakitaan nga babayi ang nakasuksok sa green nga t-shirt kag ginabulubanta 40 anyos ang edad. Yara ini karon sa funeraria sa Moises Padilla. Samtang sinigid lang nga hapon base sa inisyal pa lang mga impormasyon, isa naman ka bangkay ang nakitaan sa San Remejo, Moises Padilla. Sa pihak kabahin, isa ka lawas ang bata nga lalaki ang nasapwan sa banwa sang Sibunag, Guimaras. Ginabulubanta ang bata nga nagaedad 3 tubtub 7 ka tuig. Kalbo kag nakasuksok sang camouflage shirt. Sa number 2, Negros Power kag mga telcos magabuligay para mapadasig ang pagbalik sang power supply kag signal. Kay nasang aga nagsugod ang joint clearing operation sa Bacolod City nga ginpangunahan sa Negros Power kaupod ang mga telecommunication providers nga Smart, PLDT kag Globe. Ini nga operation resulta sa koordinasyon kag assessment meeting nga ginpatigayon kahapon kaupod si Roel Castro, ang presidente kag CEO sang Negros Power. Sunod kay Attorney Mark Steven Mayo, City Administrator, ang paghatag sang clearing support sa Negros Power magahatag sang mas hapos nga access sa repair teams sa mga lugar nga apektado sang bagyo. Sa karon padayon ang joint clearing operation sa Bacolod City agud mas mapadasig ang pag-restore sang kuryente kag internet connectivity sa syudad. Nagapangabay man ang Bacolod LGU sa publiko nga magpabilin nga alerto kag magsunod sa safety protocol samtang ginapadayon ang clearing operation sa nagkalain-lain nga lugar. So ang objective sa sinang coordination meeting to intensify kag mas mapadasig na gid ang atong clearing operations kag daw nag-augment kita sa ginapatigayon man nga clearing operations ang NEPC para mas mapadasig nila nga balik gid ang kuryente sa hopefully tanan na gid nga household naton diri sa Bacolod. Kag sa number 1, Presidente Marcos ang nag-release ang tiga 10 million pesos para sa La Carlota, Moises Padilla kag La Castellana. Tig 5 million pesos sa 3 kaiban pa nga LGU. 45 million pesos para sa 6 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental nga naigo sang Baguio Tino ang gin-release.
Kahapon sa Tourism Secretary Cristina Frasco kag Education Secretary Sani Angara nga nagtiglawas kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nagbisita sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental nga nahalitan sang Bagyo Tino. Sa ginapatigayon nga interagency relief inspection, gin-announce ang pag-release sang tig 10 million pesos bilang immediate assistance kag suporta sa rehabilitation sa La Carlota City, La Castellana kag Moises Padilla. Tig 5 million pesos naman para sa Binalbagan, Hinigaran kag Isabela. Kabahin man sa ginpanagtag ang family food packs, family kits, kag hygiene kits. May mga jerry cans man kag mga bulong kasubong man mga shelter-grade tarpaulins nga magaserbe temporary shelter sa mga apektado nga barangay ang ginpanghatag. Nalakip sa mga gintalakay ang padayon nga restoration sa mga access roads, linya sang kuryente kag mga public facilities. Sa La Carlota City, isa sa mga labing naapektuhan ang agrikultura kag ang industriya sang kalamay nga ginakabig backbone sa ekonomiya sang syudad. Sa La Castellana, ginbisitahan nila ang nag-collapse nga Buhangin River Wipeout Bridge nga nagaserbe nga access route sa mga barangay nga yara sa kabukiran. Ginpadangat man ang sitwasyon sa mga tourism sites nga labing naapektuhan sang pagbaha. Sa Moises Padilla, ginbisitahan ang Riverside area sa Barangay Poblasyon, isa sa mga labing apektado nga komunidad sa magluntad ang pagbaha. May 8.298 million pesos ang balor sang kabilugan nga food packs kang dagkalain-laing nga mga kits nga nahatag sa apat ka mga LGU sang kahapon. Damlag pa, may 50 million pesos na nga pondo nga gin-allocate para sa probinsya bangod sang Bagyo Tino. Kag sa Good Vibes, Bacolod LGU nag-set up sang co-working space sa BCGC para sa mga online workers kag virtual assistants. Magasugod sining agabi ang temporaryo nga co-working space sa Bacolod City Government Center nga makahatag sang libre nga internet sa 100 ka online workers kag virtual assistants. Sa media interview, ginpahayag ni City Administrator Mark Mayo nga ang co-working space maka-accommodate sang tub-tub isa ka gatos ka online workers lakip ng virtual assistants. Suno kay Mayo, magapahamtang ang mga telco companies sang internet connection sa BCGC agud masiguro nga may maayo nga signal ang mga magatrabaho diri. Labi na gid ang mga naga-istar sa lugar nga wala pa sang supply sang kuryente. Iga-plastar ang 60 ka non-voice workers sa lobby sa BCGC, samtang 40 ka voice workers ipahamtang sa second floor. Ang operasyon sang temporary co-working space magasugod las 7 sang gabi tubtob las 6:30 sang aga, lakip na ang weekends. Ginpahayag man ni Attorney Mayo nga may pre-registration nga ipatuman agud masiguro nga masarangan sang internet connection ang kadamuon sa mga online workers kag may guidelines man nga igapatuman online. Padayon man ang operasyon sang Youth Lounge sa Ayala Malls Capital Central halin las 10 sang aga tubtob las 6 sang gabi. May allocation dira kay may ara voice nga mga VAs, then may ara man non-voice. So ang voice we will have 40 slots for that. Diri sila sa second floor sa aton nga BCGC, and then ang non-voice 60 slots dra sila sa lobby. Okay. Now free internet, we will set up also tables and chairs para temporarily makatag kita bulig man sa aton yung mga online professionals. Kagamoyado ang top 10 stories of the day tubtub was. Ako si Barbara Mijares. Mayong gabi.